nga bangod sa lighter nga ginapangan sang bata, ang gintunaan sa sunog nga nagluntad sa Granada Street, Barangay Bagumbayan, Gimbal, Iloilo. Alas 7:47 sang gabi, Pebrero 20, 2024. Bangod sini, natupok sang kalayo ang bodega nga sakop sang balay ni Rona May Servando, 38 anyos, residente sa nasambit nga barangay. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Team Leader Arson Investigator, Fire Officer Torrey Angelo Gico, sa Gimbal Bureau of Fire Protection, ilagin payag nga ginasundan sang investigasyon ang bata nga nagampang sang lighter kag ang kuryente. Dugang pa sang investigador nga partially damaged lang ang bodega, kag ginabanta sa 5,000 pesos ang ginbilin nga halit, samtang padayon pang investigasyon sang BFP. Agod matulid kung ano ang gintunaan sang sunog. Balita nagikan sa Banwa sang Gimbal, Iloilo. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.